Nakakita ka na bala sang magagmay nga prutas nga daw kaangay sang pipino o kon cucumber. Ini ang mas nakilala sang kadamaan nga hilo. Nakaibalo bala kamo nga ang nasambitan nga balagon ang ginatawag pipinong gubat o kon pipinong ligaw. Sa English, wild cucumber o kon creeping cucumber. Ang balagon ang masamilang makita sang mga kalasangan o kon bisan sa mga higadigad sang dalan, kaupod sa mga marya-marya o kon tino-tino. Apang nakaibalo bala kamo nga ang wild cucumber ang sarang makaon? Kung ang bunga ang green o kung hilaw pa, ini ang may kaangay nga sabor sa regular nga pipino. Ini ang mahimo man nga malakip sa vegetable salad. Apang kung itom na ang kolor o kung luto na ang bunga, ini ang dapat likawan nga kaunon bangod ini ang ginagamit nga laxative o kung makapalupot. Ang pipinong gubat ang manggaranon sa antioxidant, anti-inflammatory, makabulig sa digestion, ginagamit nga traditional medicine sa hilanat, joint pain, kag makakontrolar sang blood sugar bangod sa mga compounds nga makita sa dahon kag sa hilaw nga bunga. Nakita man sa mga scientific studies ang potential antibacterial kag hypoglycemic effects sang pipinong gubat, apang ini ang hindi pwede sa mga nagabusong. Antes magkaon sa mga makabig wild plants, dapat gid nga siguraduhon kung ano ini nga say sang tanom, kag kun sarang nga makaon. Para sa health trivia, ini si Bongbong Mary Chris Alob, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!